Kapuso, lauma naman ang pag-ulan-ulan sa pilakabahin sa Pilipinas bangod sa padayon niya pagluntad sa Intertropical Convergence Zone o kung ITZZ. Sunod sa pag-asa mga kapuso, nag-apekto ini sa Palawan, Northern Mindanao, sa Buanga Peninsula, kag Barm. Ang ITZZ, ang pagsugat anay, sang mainit nga hangin halin sa Northern kag Southern Hemisphere, kung sa diin nagatipon ang mga panganod kag nagapaulan. Magluwas epekto sa ITZZ, lauman man ang localized thunderstorms. Base sa datos sa MetroWeather, kasarangan nga pag-ulan ang lauman sa Panay Island subong gabi, samtang mabaskog nga pag-ulan naman ang maeksperyensyahan sa pilakabahin sa Negros Occidental. Posible man nga mag-ulan sa ibang pangabahin sa pungsod, gani magdalas ang payong mga kapuso. Samtang antes mag-alas 11 karon sa gabi, magaluntad ang ginatawag nga June o summer solstice. May experience ang diri kag sa iban pa nga mga pungsod sa Northern Hemisphere, ang pinakamalaba nga adlaw kag pinakamanubo nga gabi, tuga sang pagbag-o sang tilt sang kalibutan. Halos 13 ka oras ang igadugay sang daytime. Kag sa masunod nga inadlaw, ini nga mat-amat nga maganubo kag magalaba naman ang kagabihon.